Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag karon sa naman kami mabatian sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita subong adlaw. Call center agent ginakop sa ginpawog ang 19 anyos ka babae kabaylo sa pakighilawas. Duha ka anong katuig nga bata pinakaulingan na record na patay bangod sang dengue. Inibo nga mga market vendors sarang mapahalin sa pwesto kung napaslawan magbayad sa utang sa syudad. Governor Ruel Digamo nagpuko na sa Kapitolyo Provincial sa Negros Oriental. Kag sa Good Vibes, Mr. Bacolod 2022 contestant nagpropose sa kagugma sa tunga-tunga sang kompetisyon. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bacolenia SEA Games silver medalist ang handom nga magpaindis-indis sa breakdancing competition sa Paris Olympics sa 2024. Bacolenia nga SEA Games silver medalist ang nagahinyo sang bulig agud malabot ang handom nga magpaindis-indis sa breakdancing competition sa Paris Olympics 2024. Sa atubang ni Bacolod City Mayor Albi Benitez, nagpasundayag ang SEA Games 2019 silver medalist nga si Debbie Mahinay sa Barangay Bata. Si Mahinay nagahinyo sang suporta ilabi na para sa natalana nga Olympic qualifier para sa breakdancing competition sa South Korea sa sininga Oktubre. Sa Facebook page sang alkalde iya ginpabutyag ang suporta sang syudad para kay Mahinay nga posible man magatiglawas sa Bacolod para sa Paris Olympics 2024 breakdancing competition. Nagpasalamat man si Mahinay sa suporta sang alkalde para sa iya kag sa street dance community. Sa number 9, Common Use Facility para sa mga agricultural kag non-agricultural producers ang plano nga ipatukod sa Cadiz City. Inisunod kay Mayor Salvador Escalante Jr. nga nagpamuno man sa blessing sang 6.5 million pesos nga bago gintukod nga LGU booth sa Panaad Park. Kadako sang dried fish industry sang Cadiz kag tinutuyo sang syudad nga mabuligan ang mga magagmay nga negosyante pagi sa Common Use Facility. Isa ka building ang ginaplano itukod sa tupad sa gina-construct man nga sports complex para sa among facility. Kung sa diin, sarang mapatuman ang packaging kag labeling sa mga local products suno sa alkalde. May mga 70 ka associations kag organizations nga nagalakip sang local producers ang yara sa Cadiz suno kay Escalante sa piyak nga bahin. Sa nagapadayon karon nga maskara sa Panaad ginalauman nga mangin maayo ang sales sang Cadiz nga humalin pa man sadto sa kada Panaad Festival nangin top grocer na ang ila produkto nga uga. Sa sulod sang duha ka adlaw, may 100,000 pesos gross sales na nga na-record ang Cadiz LGU booth. Kada isas na sila ka problema sa packaging, ka problema sa sanitation and everything. So kung mag-isa-isa sa di kasarang ang iban. So kung bilugo na lang isang common use facility, dala sila da sing ila finished product, dara nila i-pack, dara nila i-vacuum seal, dara nila butahan label, dara man nila i-ship out. So mas makatipid, mas makabarato sila. And it will become viable man sila daya. At the same time, encourage sila na mangin at bar no of what is the requirements right now na binigay sa mga food products. Sa number 8, quarterly allowance sa mga senior citizen kag PWD sa siyudad sang Silay ang gindoble. Ang pagdoble sang quarterly allowance sa mga senior citizen kag persons with disability gikan sa 300 pesos padulong sa 600 pesos ang kabahin sa napatuman ni Silay City Mayor Judith Gallego sa iya first 100 days in office. Suno kay Gallego, ini kasunod sa pag-approve man sa sangguniang panlungsod. May 17,800 ka senior citizens sa Silay City kag 3,000 naman ang PWD. Aksyon agad ang programa nga luyag ipatuman sang alkalde. Nalakip diri amo ang pagpahamtang sa mayor's office sa Idalom o kung sa ground floor agud mas mahapos para sa mga senior citizen kag PWD nga may
kinahanglan nga magpalapit man sa iya. Pila sa mga tinutuyo ni Gallego amo ang magkapatindog sang bag-o nga City Hall sa Hacienda Makina, dugang pa diri ang pagpatindog sang City College nga nagabalor sang 300 million pesos sa duta sa mga pamilya Halandoni kag Valderrama. Kabahin man sa projects ni Gallego ang pagpatindog sang 3-story Public Market 1 kag pagdevelop sang Market 2. Si Gallego ang nag-deliver sang iyang 100 Days Accomplishment Report sa Silay City Public Plaza nga gintambungan sa mga local officials kasubong man empleyado. Kag sa tinutuyo nga mapaambit ang nagakaigo nga serbisyo, ginadumilian man sang alkalde ang suplado kag suplada sa pag-atubang kag pagserbisyo sa pumuluyo. Sa number 7, linibo nga mga market vendors nga mapaslawan magbayad sang utang sa syudad, ang sarang man mapahalin sa pwesto kag itugyan sa iban nga interesado ang mabakante nila nga stall sa merkado. Setyembre 30 pa sang ginisyuan man sang notice to pay sang City Legal Office ang 1,261 ka mga stall owners sang Central Market, Libertad kag Burgos Public Market sa Bacolod. Suno kay City Administrator Boyet Maghari nga kon mapaslawan pagid ang mga market vendors nga magbayad sa piyak sang ginhatag nga extension, ipasiradaan man sang syudad ang ila ginaokupar nga stall kag itugyan sa mga yadtong interesado nga magnegosyo sa merkado. Kahapon, gintagaan man sang syudad sang Certificate of Recognition ang mga market vendors samtang nagakomply sa ilang mga requirements sa syudad. Para man sa lease contract, may masobra sa 24 million pesos ang utang nga ginasukot sang syudad sa linibo nga mga stall owners sang tatlo ka mga dalago nga merkado sang Bacolod. Sa number 6, duha ka anom katuig nga mga kabataan ang pinakaulihi nga na-record na patay bangod sang dengue sa Bacolod City. Sa report sa Bacolod City Epidemiological Surveillance Unit, ang isa ka anom katuig nga bata nga babayi nga napatay sa dengue ang gikan sa Barangay Takuling, kag ang isa naman ang gikan sa Barangay 8. Sunod sa SESU, sa patient death, ila nakitaan nga ulihi na ang pagpakonsulta sang mga ini. Padayon ang paghaylos ng City Health Office nga sa mga nakitaan sang flu-like symptoms dapat nga magpakonsulta sa ikaduha nga adlaw sang paghilanat. Dapat magpabilin man nga hydrated. Humalin Enero, 12 na ang na-record dengue deaths sa Bacolod, kag 831 naman ang total dengue cases. May 12 naman ka mga barangay ang may clustering of cases o kung may na-record 3 ka dengue cases o kung masobra pa sa sulod sang 4 ka sunod-sunod nga semana. Ang Barangay Takuling naman kag Mansilingan ang ginakabig nga mga hotspot areas o kung mga may increasing number of cases sa 4 ka sunod-sunod nga semana o kung may dengue o kung may death case. Sa number 5, menor de edad pilason sa matiruhan sa iyang pakaisa. Pilason ang 15 anyos nga lalaki matapos matiruhan sa iyang pakaisa kagabi sa Barangay Talok sa Bago City. Sunod sa PNP, ginsaway sang amay sang biktima ang iya sini nga hinablos nga suspect nga si Virgilio Makilan matapos magpagahod sa iyang motorsiklo sa tubang sang ila balay. Ginhangkat sunod sa pulis ang suspect ang iyang tiyo nga magwa sa ila balay. Kag sa pagwa, giliw ni gintiro sang hinablos ang iya tiyo gamit ang sulpak. Nakalikaw ang tiyo kag naigo sang bala ang menor de edad. Ginabulong na karon ng biktima samtang detained ang iya pakaisa. Sa number 4, Governor Roel Degamo Tigayo na nga nakapungko sa Kapitolyo Probinsyal matapos nga nagpanaog sa pwesto si Governor Henry Teves kahapon.
Matapos makig-istorya sa iya, mga supporters kag mga alkalde sa Negros Oriental nga nagasuporta sa iya tigayon na kahapon nga nagbiya sa Kapitolyo Provincial ang gin-unseat nga gobernador nga si Pride Henry Teves. Pending pa ang ruling sa Supreme Court angot sa iya gin-file nga temporary restraining order sa mando sa Comelec and Bank nga i-unseat siya bilang gobernador sa probinsya. Sunod kay Teves, iya na lang paghahulaton ang SC ruling sa iya gin-file nga petition. Apang ginpahayag naman ni Teves nga hindi pa tapos ang tanan, tubtub nga mag-abot ang ruling sang SC angot sa iya nga TRO petition. Yara na sa pwesto sa Kapitolyo si Governor Roel Digamo nga amo ang nangin madinilag-on sa liwat nga pag-isip sang COMELEC sang boto. Iya ginpangabayang padayon nga pagsuporta sang pumuluyo sang probinsya sa iyaliwat pagpungko bilang gobernador. Nagapasalamat naman si DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. nga ang dispute sa governorship sa Negros Oriental ang na-resolve sa pagrespeto kag pagsunod ni Teves sa COMELEC ruling nga nagaproclaim kay Digamo bilang duly elected governor. Sa number 3, wala sang madinalagon sa gyera. Ining reaksyon ni Governor Eugenio Lacson sa pagkautas sang kabuhi sang spokesperson sang Regional Command sang CPP-NPA. Damlag pa may duhaman ka soldado sang Philippine Army ang napatay angot sa sunod-sunod nga enkwentro sang duha ka mga magtimbang nga bahin sa Himamaylan City. Sunod sa gobernador, pareho nga may nautas nga kabuhi sa duha ka grupo. Humalin pa man sadto, bukas ang gobyerno para sa rebelding NPA nga magbalik sa sabak sang gobyerno suno kay Lacson. Kung ipaanggid sa mga natabo nga enkwentro sinilamang wala ginalauman nga ining pinakalawig nga tion nga naapektuhan ang mga pumuluyo sa isa ka lugar sa Negros bangod sang armed conflict. Magasukat na sa isa ka semana suno sa gobernador nga ang mga pumuluyo wala makabalik sila nga mga puluyan. Nagalaom si Lacson nga ang sitwasyon sa Himamaylan ang magakanay na. Agud to tigayo naman nga makabalik sa ila puluyan ang masobra 18,000 ka mga pumuluyo nga naapektuhan. You can lose people from the government side. You can also lose people from the other side. No, in this case, the CPP and PA. So, there, as I said, there's in war there are no winners, and so we're hoping that the situation in Himamaylan will settle down, and that the residents can go back to their respective community. We've already been extending that appeal for so long already. We've extended our arms for peace. We have even given financial assistance for those that have returned to the fold of government. No? So that offer is still there. Sa number 2, was magasukat na isa ka semana humalin sa nagluntad ang encounter sa Himamaylan City. Sunod sa Philippine Army, inibangod may mga nagduga nga puwersa sa NPA para magbulig sa ilang mga kaupod. Amat-amato naman patigayunon sa Philippine Army ang clearing sa mga sityo agud to makabalik ang mga evacuees sa ilang puluyan. May report si Romeo Subaldo. Minutos lang masami ang ginalawig sang encounter sa Negros pero ang natabo sa Karabalan sa Himamaylan City, masukat na isa ka semana sa buwas. Sunod sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander ng 303rd Infantry Brigade, inibangod nga yara mismo sa lugar ang mataas na opisyal sang NPA. Bisan sila, nakibot nga naglawig ang encounter pero sa ikalibang nga encounter nga nagluntad sang Lunes kag napatay ang Regional Operational Commander sang Kumiting Rehiyon Negros sang New People's Army kag spokesperson sang Apolinario Gatmaitan Command nga si Ka Juanito Magbanwa. Didto lang nila nahangpan nga yara gali sa area ang opisyal sang grupo. At kung tanawan natin nga nagdugay, so what are other assumptions can we derive? Di ba? Probably, baka may other groups that come in. Enforcing that. Most probably, siguro. From where, most likely, sir? I think siguro coming from other places. Outside Negros? Within Negros. Because nga, nakita nga
Yun, nasagot na ni Kwan. Ang iban sa mga NPA ay nagpakuno-kuno na nga mga residente sa lugar. Pero amat-amato na sang army ang pag-clear sa mga sityo nga wala na sa mga NPA para makapauli na ang mga evacuees. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, tingwaan nilang mapalabot ang basic services sa mga residente sa nabukid nga bahin sa Himamaylan. Masami sunod sa army, ini ang rason sa insureksyon sa isa ka lugar. Matters that can help the area. If it's power, if it's water, we'll find out. We'll see if the province can help them. Sa masobra 18,000 ka mga evacuees, may duha ka mga ginreport nga ginhilan at sunod sa PHO pero naumpawa na. Natala na nga magasapol si Governor Lacson kay Mayor Raymond Tongson para maistoryahan kung ano pagid ang abulig kag suporta ang kinahanglan sang LGU para mapahagan-haga ang problema sang insureksyon. Ang barangay Carabalan kag Buenavista sa Himamaylan City ang mga barangay nga identified nga may presensya sa mga rebelde. Sa records ng Philippine Army, kalabanan sa mga aktibong NPA members, residente sang barangay Buenavista. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Isa ka 27 anyos nga ginakabig scammer ang nadakpan sa entrapment operation sang kapulisan matapos nga ginpahong ang isa ka 19 anyos nga dalaga kabaylo sang pagpakighilawa sa iya sa motel sa Bacolod. Yari ang report. Nagahilibion nga nagpanugid sa katapos ang Police Station 8 ang 19 anyos nga dalaga kahapon. Ini matapos nga makabaton sang mensahe halin sa nagpakuno-kuno nga foreigner nga namahog ipalaptang iya nga mga nude photos kag videos kung hindi siya magpakighilawas. Istorya sang biktima, napilitan siya nga magpadala sadto sa mga litrato kag video sa ka-chatmate kabaylo sang 10,000 pesos nga wala niya man nabaton. Nakibot na lang siya, sang gin-blackmail na siya sang suspect. Kumusta sa muna sa gano'n? Gani giliyon man yung ginpatuman sang kapulisan ng entrapment operation nga nagresulta sa pag-aresto sa 27 anyos nga si Dennis James Traza, isa ka empleyado sang call center firm sa Bacolod. Suno kay Police Major Jory Puerto, commander sang Police Station 8, nakuha nila sa suspect ang cellphone biktima. Gina-offeran sa kwarta pero sang na-send niya na mga photos at videos, scam galito ya ang offer. Wala naging dayon. Siya pa ya ang gin blackmail kay ara na ang photos kag video sa suspekta. Nagpamad maghatag sang pahayag saka na siya sang kaso nga grave threat kag acts of lasciviousness. Nagpaandam naman ang kapulisan sa mga posible magpalapta sang lito kag video sang biktima nga saraman sila mapasakaan sang kaso angod sa pagsupak sang Cybercrime Prevention Act of 2012. Sa Good Vibes, sa tunga sang kasadyahan sa Mascara Festival, mas nangin malipayon ang bodybuilding competition sang isa sa mga contestant ang nagpropose sa iya kahagugma sa tunga-tunga sang kompetisyon. Doble ang kadalagaan nga naangkon sang bodybuilder nga si John Garcia sa ginhiwat nga search for Mr. Bacolod 2022 sa Ayala Mall sang Martes. Ini bangod magluwas nga napili nga kampyon sa men's physique tall category. Nakuha man sang 29 anyos nga contestant ang yes sang iya longtime girlfriend nga si Jessa Mojares, 31 anyos. Mismo sa tunga-tunga sang kompetisyon, nagpropose si Garcia sa iya kahagugma nga labi man nga ginkakunyag sang mga tumalanaw. Storya ni Garcia sinima naman nga ginpaligban niya ang pagpropose sa iya kahagugma samtang masako nga nagapanghanda sa ikalima niya nga bodybuilding competition. Plano karon ni Garcia nga mag-time out anay sa mga pagpaindis-indis agud man nga mapreparahan ang natalana nila nga kasal. Barbs, grabe sa mo to nga sitwasyon masiling bala nga kuha Japon. Kag syempre ni gina-extend naton ang aton nga congratulations sa magkagugma sa natabo gid nga successful nga proposal. Kag ari ay Nico. Yes. Kun sila malipayon, gusto ko man i-share sa aton mga ka-Digicast. Kita diri malipayon man kay man
birthday sa ako ni nga kaupod nga si Nico Delphi. Thank you, Ged. Happy Kagamuyad, birthday, Nick. thank you, Miss Mars. Kagamuyad tong napulo ka mga balita sa isa sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay sakto ang mga impormasyon. Paraan kami nga magapanglagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.